Ato nahibalaan sa ligad nato ng mga pagtuon nga ang goal, ang handom o kunang tumong sa edukasyon amo ang pagpasiguli sang nadula o kung nakurapan nga dagway sang Ginoo dira sa tawo. Kag mga utod aton manhibaluan nga ini nga pagtuon hindi lamang diri sa kalibutan kundi bisan pa dito sa bagong langit kag bagong duta magatuon gyapon kita mahitungod sang gahom kag sang kapawa sang Ginoo. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batikar kag ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado ang inyong masonson nga host. Kag sa siningation, ako pasalamat nga ginbaton sang akon nga guest subong ang hangkat nga makig-upod sa aton nga pagtuon subong. Isa siya sang aton mga sinaligan nga mga pastor manunudlo diri sa Central Philippine Adventist College. Ang aton nga dean sa School of Theology. Wala sang iban si Dr. o kon Pastor GCJ Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw liwat sa amon mga pinalangga nga mga kabyanan nga nagasunod gid sa padayon sining aton matahong mga programa. Kabay ang Ginoo magapakamaayo sa aton karon samtang sa liwat kita magatuon sa iyang pulong. Yes, Pastor, salamat gid sa imo nga pagbaton sini nga hangkat. Mga kauturan, nga siya gid ang ako na imbitar, it is because aton tapuson ang aton leksyon may tungod sa education sa sini nga semester with a high note with Pastor GC Aragon. Mga kauturan, I know God will bless our study right now. Pastor, sa hindi pa kita magpadayon, ako na naitamiyon ang aton mga kauturan nga sa masunson nagpamati gid kag sila gid ang aton nga mga nagpadayon sa pagsubaybay kag sa pagsuporta sa aton nga leksyon, ang aton nga pagtuon subong. Akon ginatamyo ang aton mga kauturan dira sa Talok Seventh-day Adventist Church, dira sa Sumag Seventh-day Adventist Church, kag sa Pahanukoy naton nga mga kauturan, Pahanukoy Seventh-day Adventist Church. Akon man ginatamyaw si Mr. Johan and Mrs. Myla Susana, kag si Sir Iboy and Ma'am Jessica Malabanan dira sa Metro Manila. Mayong adlaw sa inyo mga kauturan. Akon man ginapasalamatan ang aton nga mga sponsors nga kung wala ini sila posible mabudlayan kita sa pagpadayon sa aton nga programa ang pagtuon subong aton nga semanal nga pag-review sa aton nga leksyon kag ang pagsuporta man sa radyo naton nga ara pirmi hindi ka mo malipat kada Biyernes ng gabi sa Radyo Bandera mabatian diri sa Negros Occidental dira sa may bilog nga isla sang Panay ato na mabatian sa Aklan, sa Antique, sa Capiz, kag sa Iloilo, kag bisan pa sa Oriental dira sa Canlaon. Akon ginapasalamatan ang mga pihidero siblings, si Ma'am Jenna, si Ma'am Sheila, kag si Sir Alex. Akon man ginapasalamatan si Pastor and Mrs. Aragon, ang mga Similiano siblings, si Dendo, kag si Dari, ang mga Trinio siblings, si Marlene, si Jonathan,
kag si Aniling. Akon man ginapasalamatan ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Pastor and Doktora Clito Refendor, ang mga mag-asawa nga mga Rose and Joel Bantigi, kag si Ma'am Merna Castillo. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sining aton nga mga sponsors. Mga utod, hindi ka mamalipat ha, Radyo Bandera, Kalas 9, 12:09:40 Biyernes ng gabi, ang Hope Radio Southern Mindanao nga naga-broadcast man sini sa kada Sabado sa ngaga. Kag ang radyo natin dira sa Hinubaan, akon ginapasalamatan si Sir Dondon, si Sir Tony Gabat, kag Vice Mayor Jeffrey Incoy, kag SB Attorney Judy Bon Octavio. Ang Dios magapakamayo sa ato. Aton iduko anay ang aton mga ulo sa hindi pa magbasa si Pastor Aragon sa aton sadsaran nga teksto. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat nga ikaw naman magaupod sa amon pagtuon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Pastor. Sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makitaan sa naunang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 2, versikulo 9 nga nagasiling, apang suno sa nasulat na, ang wala makit-is ang mata, kag wala mabatiis ang igdulungog, ukon wala mapaino-ino sa hunahuna sang tao. Ini ginaman sang Dios sa nagahigugma sa iya. Amen. Kanami mga kauturan sa sara natin nga teksto nga amo ning magagiya sa aton nga pagtuon subong. Yes, Pastor Jess. Ari na kita sa lesson 13 para sa Disyembre 19 tubtob Disyembre 26. Heaven, education, and eternal learning. Pastor, ano ang aton talupangdan kag makita diri sa ining aton nga leksyon? Isa ka matahom nga talalupang doon, Pastor, diri sa aton leksyon. Ang isa ka panghuna-huna nga ang pagtuon, wala siya sang katapusan. Katapusan. Ang ginahambalan kita sa Espiritu Sang Tagna, nga ang pagtuon, kag ang kaluwasan, isa. Amen. Education and redemption. Isa kag aton matulupang dan man diri sa aton nga leksyon nga hindi lang gali nga kun ang Dios magabalik kag mapasag-uli na ang iyang imahin sa aton, graduate na kita. Graduate na. Oo. Kay ang pagtuon gali mga kaabyanan, mga kauturan suno sa aton leksyon, wala siya sang katapusan. So maski dito nagali kita sa langit, Pastor, ang pagtuon nagapadayon sa gihapon. Yeah. Oo, nagapadayon sa gihapon. And we have a lot of things to learn. Yes. Oo. Kanami, Pastor, sa imo nga punto, mga kauturan, kanami ang punto ni Pastor Aragon, nga ang edukasyon, ang pagtuon, wala graduation. Yeah. Pero man sa aton diri sa kalibutan, mga kauturan, halin sang grade 1 kita, o halin sang kindergarten, grade 1, nag-grade 6, okay? Wala, tapos grade 6, mag-high school, senior high school, and then mag-college, tapos college, may ara pa nga master, may postgraduate pa, may doctoral pa. Ang ibang tag-3, 4 ka mga doctoral degree. Tub-tub nga mawad-an ginawa. And then, kag wala ang pagtuon, wala. Bisan pa, Pastor, o mag-asawa, no? Ang at least siguro hindi man ikaw makasiling away kagatuon gyapon kay Ma'am Don ang Ma'am Aragon. We are still learning about sang aton nga asawa, ang aton nga asawa padayon gyapon sa pagtuon sa aton kung sino gid kita nga nga bana o kon asawa. The same thing sa mga bag-ong nga invention. Bisan sa cellphone, gatuon kita kung paano paggamit. Sa computer, gatuon kita hasta kung ano paggamit, pag ano pag-exhaust sang mga gadgets. We, every day, we are learning. Yes. Ang isa ka dako nga talalupang doon, Pastor, no? Bangod kay hindi gid naton nahibaluan kung
ano naman nga level sang aton nga edukasyon Yes. dito sa langit. Dito sa Diri sa duta aton nahibaluan nga imong gimensionar sa aton pagsugod sa aton leksyon nga ang tinutuyo sang education diri agud mapasag-uli Pasag-uli. ang nadula nga imahin sang Ginoo Yeah. bangod sang sala. So, basta makita naton nga ining aton nga universo ang langit eskwelahan mismo. Eskwelahan, yeah. Eskwelahan mismo. Kag ang aton nga textbook universo. Universal. Oo, universo. Maskin pa ining aton nga kalibutan, matawag naton ini siya pastor nga daw isa ka branch sang education. Yes. Galing kina failure ya. Yeah. Oo, na failure yang Nadagdag. aton yang so apang dito sa langit ay ni nga pagtuon magapadayon siya sang walay katubtuban. Ang aton nga sadsaran nga teksto nagasaysay sa aton apang hindi naton mahangpan gid sang bugos. Apang masigurado lang gid naton nga ang balay nga kasulatan nagasaysay mga kauturan, mga kaabyanan nga ang pagtuon naton nagapadayon, upgraded na siya nga level. Yes. Oo. Kag ako nagatuo pastor nga ini nga pagtuon hindi balay pagtuon kaangay diri sa kalibutan nga buka kapoy naman Yes, sini nga oo. pagtuon. Yeah. Permi lang memorize. Yeah, so, nga ba may exam May naman exam dugay-dugay naman, matuon naman kita oo. do ka burden bala Yeah. no do kalulan. Apang ako nagapati nga iniiya nga pagtuon Kung sa langit lain na siya nga level Yes. no? Nga hindi iya burden kundi Hindi. samtang nagatuon ikaw Amen. bodo naga Excited ka. excited kag bo gusto mo pagid Gusto magtuon. pagid, no? Nga daw hindi ka Oh, magunta. nga do hindi ka maguntat. Yeah. To Ay ano kanami, ka no? Amo tahong. gali na mga kauturan nga aton ma-experience yan kung dito na kita sa langit, mga kauturan. Kay sa langit, ato na makitaan karon nga si Kristo amo ang aton nga teacher. Okay, ang universo is our subject matter. Okay, kag ang damo pa sang aton nga balan nga wala singuntat. Mga kauturan, ang isa pagid nga ako ni ihatag sa inyo nga sa panahon pastor ni Adan kag ni Eva, sang wala pa sila kasala, ara gyapon ng education. Oh, nga bisan himpit sila, perfect sila, but yet they have to learn. They have still to improve. Kay ang perfection gali, ang eternity wala sang limit. Masaka mapadayon ka padayon padayon nga pagtuon, hindi mo gid malabot ang eternity. That's why amo na nga kun dito kita sa langit upod sa Ginoo. Kanami isang punto ni Pastor Agon nga ang edukasyon dito is not a burdensome. Hindi kailinit, hindi katalaka nga klase sa pagtuon. Oo, nga midnight candle ka nga sige katuon kay may exam ka buwas. But in heaven ang aton nga pagtuon is exciting. Nga daw hindi mo untaton. Oo, kung ano pagid ang masunod. Yes, Pastor. May ara wala pastor nga nakita-an akon nga picture no nga dito sa langit ang mga manugtunda, ang mga linuwas, may ara sila nga may harp, no? Kag may ara nga nang hello sa ilang ulo. Nagalumpat-lumpat lang sa panganod. Lumpat diri, lumpat dito. Hindi amo na iya ang aton iya nga ulubrahon dito sa langit. Kay kung mag-amo sinabi nga sa langit magsigil man ta tukar-tukar ka maglumpat-lumpat sa mga panganod, boring kaayo na. Apang magatuon kita dito. Education will continue. Yes. Sa iyang tuman pagid katahom nga imagine ka ang Ginoo imong teacher. Yeah. Ano ayhan magtunang Ginoo hindi kay yeah. matulugan siguro. The best teacher. Diri gani isang saduta si Kristo, ginatawag siya nga rabbi, di ba? Aton na natunan sa ligan naton nga mga sinimana nga he is rabbi o teacher, great teacher. Yes, nga bisan si Juan kagang iyang mga disciples ga consider siya more of a teacher than a preacher. Kag ako nagatuo pastor no. Very excited ako, ikaw, tanan kita. Ano ayhan ang feeling kung ikaw ang magpungko sa, Sa tiilan. tiilan kag ang Ginoo amo ang imong teacher. Yep. Oh. Amo magani pastor no sang ligad nga mga sinimana aton manatunan nga kung bag-o pa ang klase, excited ka sino ang teacher mo. Na kag ang teacher man excited man sino ang mga estudyante. And that's correct. So ina nga excitement kung isa matapos lang during the first few days after sina masiling ka kalaway mo nga teacher no. But in heaven we cannot say that one. Yeah, every day is an excitement.
Oo, kay siya ang aton teacher. Okay, sa Sunday pastor, ano ni ang may ginmensionar ang aton diri nga leksyon about sa French writer nga si uh, Blaise Pascal. Nag-mentioner siya about the state of humanity. Can you explain a little bit, Pastor, about that? Ini si Pascal Pastor, isa ni siya ka mathematician philosopher, no? Okay. Isa ni siya ka inventor. Kag in fact siya ni nag-invento sining aton nga adding machine. Maayo ini siya nga kwan. Yes. Now, ang iya nga konsepto siya nagasaysay nga maskin anuman ang estado sang kabuhi isang tawo, anuman ang iyang kahimtang, mag-aabot gid ang panahon nga siya mamatay. Mamatay. No? And that is biblical. Biblical. Kaya ginaasayan kita sa Roma 6:23 nga ang bayad sang Sala. sala amo ang kamatayon. In fact, sining 20th century ang pinakalawig dala na diri sa atong 21st century ang pinakalawig nga tawo nga nagkabuhi 122 years old lang. So ano ang 122 kumpara nimo sa eternidad? Yes, oo. Funny. Kung kaisa hindi na naton makuan bala, hindi naton na ma-appreciate, no? Ang aton lang basta kay makakayod kita tudo tanan hasta nga malipatan na naton ang pinaka-importante nga mayor nga espeto sang aton kabuhi nga siling diri ni ni Pascal. What happened after death? Oo. Di amo na bala kung kaisa sa aton kasakoon mga kaabyanan, hindi naton matulupangdan ano ang pinakabilidhon kag pinakaimportante gid nga rason nga nagahimo kita sang aton bulhaton. Para sa ano na? Kung ina para lamang sa aton kaugalingon, sayop na nga prioridad. Kay maskin ano man ina nga butang kag hindi Ginoo ang una, it's a wrong priority. Yes. So talalapang do naton mga kaabyanan nga sa diin, ang kabuhi naton sini nga kalibutan o malagi kag kun ano man ang aton nga ginahimo, himuon naton ini sa isa ka tinutuyo sa aton palaabuton matapos ang atong kabuhi sa sini nga kalibutan. Ini ba lang may isa ka bata nga namangkot sa iyang teacher, "Ma'am, what is eternity?" Siling sang teacher. Siling nga totoo ang eternidad pero sini isa ka pispis nga nagalupad sa 1,000 magbisita siya sa isa ka dagat kag magkuha sing isa lang ka balas. Mahulat naman siya 1,000 ka tuig, mabalik naman sa dagat kag makuha naman isa ka balas. Kung maubos niya ang balas sa bilog nga kalibutan, that's the first second of eternity. Oh, wow. So, kung imo balatan awon mga kaabyanan do, ano kabilidhon Yes. ang pagpreparar naton sa eternidad. Yep. That's correct. Nga kung kaisa aton nga ginabaylo sa temporal nga kalipay, Yeah. temporal nga kahamungayaan, kakalipay sining kalibutan, apang ining pamangkot ni Pascal, what happened after death? Amo man siguro ang palamangkotano naton nga dapat naton talalupang doon sa atong kinabuhi. Anong matabo, anong atong ginaaman, paano naton gina-edukar ang aton kaugalingon para sa palabuton nga edukasyon sa langit nga ginaaman sa aton. Yes. Salamat, Pastor. May isa ko, Pastor ka amigo, nga grabe gid ang iyang pagbasol sa iya ginikanan. Kay lapad ilang nga duta, Pastor. Dumay siguro hindi man gid lapad, at least siguro do mga 5 o kon up to 10 hectares. Sa gamay lang nga problema sang ila gagmay pa sila. Sang gagmay pa sila, gamay lang gid nga problema sang iya ginikanan. Okay. Kay ang iya ginikanan nakabakal sang sakyanan. Ti dason to make the long story short, ang ilang nga duta para lang nga mabayaran to ang sakyanan nga ginbakal nila, ginbaligya, Pastor, ang the whole 10 hectares. Oh. Okay. Ti nabaligya, dugay-dugay ang sakyanan to, nadula naman to. Ang duta, subong Pastor, kanami nga subdivision. Oo. Na. Ti siling sa mga amigo ko niya,
ina, Pastor Tomado, amo na duta. Nga in which ang amon ginikanan, wala kakita. Nga tani kami, subong iyang mga bata, mga milyonaryo. Yeah. Sa simple lang to nga problema. Oo. Nga embargohon ang sakyanan, ginbaligya gid ang pulo ka hektarya. Ti ka-short-sighted sang ginikanan, sang vision sang ginikanan. Nga in the long run nadula man to ang sakyanan. Di kami subong wala gid kami sang bisan isa ka nahot nga duta because that was the only property sang among ginikanan. Amo man na makauturod ang heaven. Sa gamay naton nga problema diri sa duta, we will lose our vision of heaven. Nga grabe kalapad. Siling sang akon nga amigo Pastor Tanis, mong milyonaryo ka. Titanaw bala na ang nakabakal sila, milyonaryo nga tao. And that's correct. So mga kauturan kabay pa, nga we have to widen our vision. Oo. Nga hindi naton ibaylo ining aton 120 anyos diri sa duta sang eternity nga ginisplekar ni Pastor Aragon nga sa iya ilustrasyon nga amo na ang pispis nagkuha sa isa kanahot nga grain of sand balik-balik after 1,000 years kag maubos ang duta beginning pa lang sang eternity. Pastor ari kita sa Monday the new existence. Okay. Our future life is much different than what we have today. Ang question, Pastor, is our life today an extension or continuation of our life in the future? Katahom sina nga palamangkutanon, Pastor, no? Kung magsiling kita nga ang aton kabuhi diri sa kalibutan, ang aton pagkabuhi sa palaboton, extension bala sa aton pagkabuhi. Diri sa duta. No, aton talalupang doon mga kabyanan nga ang Ginoo may saad sa aton. Ang isa kabantog nga teksto nagasiling 1:3-16. Okay. Kag kung sino ang magtuo sa iya, dili mawala, kundi may kabuhi nga dayon. Makita naton mga kauturan, mga kaabyanan nga ang aton kabuhi sa sining kalibutan, preparasyon sa aton kabuhi sa palaboton. Kung ano kita sa sining kalibutan, ano ang aton ginhimo, anong aton aktibidades, anong aton prioridad, depindi nagadepindi ang aton palaboton sa aton ginahimo karon. So, kung ako nagtuo kay Kristo, nagmatutom, nagmaminatudon, maangkon nakon ang kabuhi nga dayon. Pero kung ang akon kinabuhi wala sa kay Kristo kag iyari sa kalibutan, amo man ina ang determining factor sang akon palabuton sa sunod nga kalibutan. So do ano bala kanugon sang aton kabuhi nga aton ihinuyang sa ginagmay nga mga butang sining kalibutan. Amo ni siling it's not worth it, no? Nga pagbalik sang Ginoo, Ginoo wala gali ko maaman ba? It's too late. It's too late. So, ang aton kinabuhi dire, extension siya sang aton, ang aton kabuhi sa sunod nga kalibutan sa pagbalik sang Ginoo. Dapat aton talalupang doon ang bilidhon nga mga butang nga aton paghimuon, agud to nga ang aton kabuhi maaman sa matahom nga palaabuton nga ginaman sa Ginoo. Crucial kaayo ang aton desisyon nga ginahimo sa matag adlaw. Kay ang aton desisyon mangin aton palaabuton. Kanami mga autoran sang ginsplikar ni Pastor Aragon. Pariyo man bala Pastor sang ilustrasyon sang isa ka estudyante. Nga primero nagkuha siya sa sining kurso. Okay, after few years nag-shift siya. O kung nagsaylo lang siya sa eskwelahan. Okay. Ang kurso, amo gyapon na kurso sa Piak nga eskwelahan, sa Piak Universidad. Natingala siya nga ang 3 katuig sa una yang eskwelahan, pag-abot niya dito sa ikaduhang eskwelahan nga iyang transferan, ang na-credit sa iya, daw isa lang katuig. Nadula yagid ang 2 katuig. So nagbalik gid sa iya pagka second year dito sa bag-ong eskwelahan. Ti amo man na Pastor. Ang aton nga mga ang aton mga subjects diri
diri sa duta. May gamay lang na nga retention. Nga kung dito na kita sa bagong langit, bag-o na ito nga curriculum. So, ang aton diri juta, that's why hindi gid kita yang magpagusto sang aton nga pagpataka diri sang aton nga pag ano sa kalibutan. Kay ti ang Biblia nagsiling ang ang ano ni ang kaalam sa Kaalam sa kalibutan, tao. kabuangan sa tubangan sa Ginoo. So, hindi gid kita mga kauturan nga magpasulabi gid nga magdako gid sang aton nga mga na mabalaan diri sa kalibutan kay it might lead us to a wrong nga decision. Kag dito sa langit we will be having a change of curriculum. Behold, everything is new. Behold, the whole earth is destroyed and heaven is the new creation. Amo na ang 2 Peter 3 verses 10. Okay. Then shall we know. Pastor, balik kita sa aton ginahambal kay na ngang heaven is a school. Ang field of study naton is the universe. Jesus is our teacher, the infinite one. God the Father. Yes, Pastor. Anong imo madugang diri? Ang aton talupang doon diri, Pastor, no, nga ang pulong nga eternity o kon everlasting, na-focus siya sa Griego nga pululungon nga yara siya sa context ginatawag siya nga boundless. No? Wala sang hindi kita magsiling ang eternity nagalabot pa sang time kay timeless ini. Timeless. Wala na Wala ya na sang time. hindi govern sang panahon. Yep. No? Kag aton diri talalupang doon ang isa ka importante nga aton dumdumon mga kaabyanan nga ang eternidad magahatag sa aton sang walay katubtuban nga oportunidad for learning and growth. No? Magapadayon kita sa pagtubo. No? Wala sang limite nga oportunidad sang pagtuon. Hindi lang nato mabalaan, Pastor, kung ano ang aton didtong specific gid nga pagatunan apang ako yan nagapati nga tuman katahom ang mga suhitong aton pagatunan. Imagine ka dira sa aton leksyon nagasiling ang universo among aton tunan. No? So, ang universo tuman kalapad kag walay katubtuban. Walay tutuban. Ti ang walay katubtuban paano mo na pagatunan? Yan gani, oo. So, aton matalupangdan diri mga kaabyanan, mga kauturan nga sa diin, ang pagtuon, ang edukasyon, isa ka plano sang Ginoo sa aton nga aton dapat pag-aamanan. Hindi lang sa sini nga kalibutan, kundi nga aton man planuhon ang aton edukasyon sa palaboton. Kag ina mahimo lang gid naton nga mangin mangin successful kita kun ang aton nga prioridad amo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Mga kauturan, ini bala ang punto nga kung dito na kita sa langit, ang aton nga subject matters is the whole universe. Kalabanan sa aton mga kauturan, kalabanan gid. Siguro pila lang kabilog ang wala naka-experience sa sini. Nga sa aton pag-eskwela, kung isa may mga field trips kita, Pastor. Nga makadto kita sa uban nga lugar, may field trip na ti ang mga bata sina excited mo. Ti bisan ako sa una magsiling field trip, ya excited na kuya. Do hindi na kuya katulog sina nga gabi na kay pagkaga masakay na ma-field trip na. Ano ayan makitaan ko to? Ano ayan mga bag-o nga lugar. Mga kauturan ang langit pareho sina. Pa-field trip kita kadto sa Mars, Jupiter, sa iban pa nga ma-unknown planets. Every day is a busy day for field trips, for learning. Ti amo na ang siling mo, Pastor, kay na nga ang hindi boring ang pagtuon naton sa langit because every day we have a new exciting things to learn. Kag hindi nato na maubos throughout eternity. Siguro masiling ka, ano naman ayhan sunod, no? Ano naman ayhan, excited na ko, gusto ko So, hindi naton ma-fathom, Yes. Pastor, no? Matungkad kung ano ang katahom sang tinutuyo sang edukasyon Yes. sa aton. Kag aton lang gid nga amanon ang aton kaugalingon. Yeah.
Of course, ang isa pagid pastor nga hindi ginaton may exhaust kung sino ang Dios. No? Na kung bisan dito kita sa langit, even though we will be like God, pero ang Ginoo ya hindi mo gid malabot kung ano ang Ginoo. Kag isa pagid sa mga questions nga nga ang nagpanaog gid siya diriya sa duta. Nga kadamo sa mga universo, million ang universo, yet God came and then diri nagluwas para sa aton. Ari kita pastor sa aton nga last nga pagtuan ng Thursday, the great teacher. Nga siya ang aton manunudlo kung dito na kita sa langit. Yes, he came as a teacher. Ang Biblia naghambal nga si Kristo nagkari bilang manunudlo. Dito sa langit, manunudlo manggihapon naton siya. Manunudlo Wow, gyapon. kanami. Oo, yes. Yes, pastor. Ang nakanami pa sini nga manunudlo, pastor, no? Kay sang diri siya sa kalibutan, ang iya nga tinutuyo, amugid ang pagminggol sa mga tao. No? Ang isa lang gid ka purpose sini nga manunudlo, amo ang paghatag sang iyang best para sa kaayo sa mga katawhan. Hindi iya selfish nga Yeah. sahi sang manunudlo, nga iya kaugalingon ang iyang ginatanaw, kundi nga siya nagpakig-upod sa mga tao, iyang ginahimo ang tanan nga mga butang para sa kaayo sa iyang mga katawhan, agud tumaangkon nila ang kamungayaan. Yeah. So, aton matalupangdan kag aton makit-an mga kauturan kag mga kaabyanan kung ano nga sahi sa manunudlo nga may ara kita. Kag ini nga manunudlo amo ang mangin manunudlo naton sa walay katubtuban. Walay katubtuban. Do ano nga pribilehiyo ang mga estudyante sa tiilan sang aton Ginoo. Amen. Apang hindi man kita makahimo sina pastor ko ng aton nga kinabuhi, hindi man Yep. nagakabuhi suno sa kabuhi sang aton manunudlo. And that's correct. Mga kauturan, dumdumo naton nga si Kristo sang diri siya sa duta, manunudlo siya. Kag ang iya mga pagtudlo, ara nagbilin na sulat gyapon sa Biblia. Ang mga subject matters, ang mga lesson plans ni Kristo sa una sang diri siya sa duta, ara na nasulat sa Biblia. Okay. Sa pagsulat sa Biblia, pastor, subong nagpadayon ina sa aton. Kag ti kung dito sa langit, iya gyapon na ipadayunon ang iya nga pagtudlo, ang iya mga beatitudes, blessed are the poor in spirit, so forth and on. Padayunon gyapon na naton dito sa langit. Until nga we will be able to recover the image of God nga nadula sa aton tungod sang sala. Mga utod, wala na kimisang panahon, kabay pa nga ang Diyos nagpakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa iyang katapusan nga mga punto. Mga kaabyanan, mga kauturan, may nagahulat sa aton nga matahom nga pagtuon, edukasyon dito sa langit. Amanan naton ang aton kaugalingon nga mangin kabahin kita sining eskwelahan Amen. dito sa bagong langit kag sa bagong duta nga mangin kaupod naton ang Ginoo kag mangin manunudlo naton siya sa sinang tuman katahom, excited nga mga suhito kag anuman nga sahi nga wala naton mabutang sa atong pangunahuna kag mangin estudyante lamang kita sini kung kita subong maghimo sa aton pagpanugyan sa atong kabuhi kay Kristo. Yes. Mga kauturan, I am excited. I do not know about you. Nga kung dito na kita sa langit, makita naton si Kristo being our teacher. Amen. Kabay pa nga sa diri sa duta, kaya ang enrollment, pastor, ang registration, pastor, ari sa duta. Hindi dito sa langit. Okay. Kaya sa opening sang klase, makakadto kita sa eskwelahan, nagaparegister kita, naga-enroll kita. Sa tapos naton ma-enroll, pasudlon kita sa eskwelahan, mangita kita sa aton classroom, pangitaon ta sinong aton nga teacher. Yes, mga kauturan sa langit, eskwelahan. Pero ang kanami lang kay ang enrollment sa eskwelahan sa langit ari di sa kalibutan. Let us register ourselves kag aton ibutang ang aton nga teacher Jesus Christ. Kay Bayad kada subject may teacher mo, sinong teacher? Bayad na ang tuition Bayad. fees. Kag bayad na ang tuition. Free tuition. No, hindi lang kay test, kundi
free tuition. Ang imo lang gidya ang pagpa-enroll mo kag you choose Jesus as your teacher. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Wala gid guro namon masaysay apang kami nakahibalo nga you have enjoyed kag nakuha kamo sa madamo nga mga importante nga mga insights sining aton leksyon. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong gugma kag sa imong bugay nga mag-aaman sa amon, nga mangin kabahin sinang matahom nga pagtuon sa bagong langit kag sa bagong duta nga imong ginaaman para sa mga matarong. Buligi nga maaman namon ang amon kaugalingon. Ako ni ikaw magpahayag, kabay pa kami mangin naaman kag mangin himpit nga mangin kaupod nimo sa walay katubtuban. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Pastor, thank you.